Jesus, nagsiling ka sa imo mga apostoles, lakat sa mga pagkakilala siya sa tanan na kinahanglan sa iyang mga disipulo ang malumbantay handa sa pag-asa sa iyang pamumuhala sa buwan. Dito sa ating talagpunan ng oras sa MANUGSAB-OG, ito naman yung nangyayari ng basura sa ating Nagsiling ka sa imo mga apostoles, lakat kamo sa bugos nga kalibutan, tudluin ninyo ang tanan nga mga tao sang tanan nga gintudlo ko sa inyo, kag himoa sila nga mga gintuton-an ko. Yari kami karon nga gabi sa sining programa Oras sang Manugsab-Og sa pagsab-og sang binhi sang imo pagtulunan sa panghuna-huna sang imo mga tumuloo. Ipadala sa amon ang Espiritu Santo nga sadtuanay imo ginpadala sa imo mga apostoles sa pag-iwag kag sa pagtuytoy sa amon pagpangabudlay. Tubtub ining binhi nga amon ginasab-og karon nga gabi magtubo sing malambo, magpamunga sing matinggas nga mga bunga sa Kristohanon nga pangabuhi sang imo mga tumuluo. Maria nga iloy sang mga apostoles, iloy manamon kag inspirasyon sang amon kabuhi, ubayiman kami sa sining oras sang amon pagsab-og sang binhi sang mga pulong sang imo anak. Amen. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Sadto nga panahon, ang mga Hudiyo nagkulumuron bato kay Jesus kag nagsiling siya, "Ako among tinapay nga naghalin sa langit." Gani nagsiling sila, "Indi bala ini si Jesus nga anak ni Jose? Kilala naton ang iamay kag iloy. Paano bala makasiling siya karon nga nagpanaog siya halin sa langit?" Si Jesus nagsabat, "Hindi kamo magkulumuron sa inyong kaugalingon. Wala si may makapalapit sa akon kung hindi siya pagbuyukon sang amay nga nagpadala sa akon, kag banhawon ko siya sa katapusan nga adlaw." Ang isa sa mga propeta nagsulat, "Pagatudloan sa Dios ang mga tao. Ang tagsa-tagsa nga nagapamati sa amay kag nagatuon sa iya, nagapalapit sa akon. Wala ini nagakahulugan nga may nakakita sa amay. Siya nga naghalin sa Dios, amo lamang ang nakakita sa amay. Nagasiling ako sa inyo sa matuod, ang nagatuo may kabuhi nga wala sing katapusan. Ako amo ang tinapay sang kabuhi. Ang inyo mga katigulangan nagkaon sang mana sa disyerto, pero nagkalamatay sila. Pero bisan sino nga nagkakaon sa tinapay nga naghalin sa langit, hindi mapatay. Ang bisan sino nga magkaon sini nga tinapay, magakabuhi sing dayon. Kag ang tinapay nga akon ihatag, among akon unod para sa kabuhi sang kalibutan." Mga utod, amo ini ang binhi nga ginsab-og sa oras sang manugsab-og. Maayong adlaw sa inyo mga utod ko kay Kristo. Ako si Seminarian Alan Christian T. Tabausares, nagikan sa parokya ni San Antonio Abad sa Banua sang Tubungan. Padayon kita sa pagpamalandong sa buhi nga pulong sang Dios nga ginkuha sa Ebanghelyo suno kay San Juan, kapitulo 6, bersikulo 41 tubtub 51. Sa kadamo-damo pagkaon sa kalibutan, nga tinapay ang ginakabig ni Jesus nga siya ang tinapay sa kabuhi. Suno sa libro sang Henesis, si Adan kag si Eva nagpalayo sa sagwa sang paraiso, kag tungod sini
ang Ginoo nagasiling kay Adan nga mag-ubra para sa iya kalanon. O kung sa English pa, by the sweat of your face shall you get bread to eat. So una pala nga libro sang aton scriptures, nagapahayag na nga naan ang Ginoo sang importansya sang tinapay nga ini pagapangabudlayan agud para maangkon naton sa matagadlaw-adlaw nga tanan. Makita man ang tinapay sa aton Lord's Prayer. Give us this day our daily bread. Kaag ini nga pangamuyo nga gintulo ni Jesus sa aton, ginapangayo naton sa Ginoo, hindi lang bilang pisikal nga pagkaon, kundi spiritual man nga pagkaon. Dugang pagid, sanggin pang tunga ni Jesus ang tinapay para ipakaon sa linibo ka mga tawo, ang tinapay isa ka simbolo sang kaaluwan kag pagpaambitanay. Isa ini kabalaan nga bugay sang Ginoo sa aton matagadlaw-adlaw nga kabuhi. Kag sa aton ebanghelyo subong, si Jesus nagasiling sa aton nga siya ang tinapay nga nahulog halin sa langit, kag dugang paniya kung sino man na makakaon sang sini nga tinapay, magakabuhi sing dayon, kag ang tinapay nga akon ihatag para sa kabuhi sang kalibutan. Again, para sa kabuhi, hindi lamang sa kabuhi sa subong sa kalibutan, kundi pati pagid sa masunod naton nga kabuhi. Paagi sini ang aton maangkon ang kaluwasan ni Jesus nga siya mismo naghalad sang iya kabuhi para sa aton. Pero ang pamangkot mga utod, paano bala kita magsabat sang sining panawagan ni Jesus sa iya pagpresentar sa imo nga siya amo ang buhi nga tinapay nga magahatag sa imo sang kabuhi nga wala katapusan? Tugutin ninyo akong hatagan acronym ang tinaga nga BREAD. B-R-E-A-D. Una among letter B, believe. Ano ang aton pagka-believe o kung pagkapatihan? Aton pagkapatihan, si Jesus amo ang buhi nga tinapay nga magahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kabay pa nga hindi kita mangin pareho sa ibang tawo sa ebanghelyo subong nga ginadudahan ang ginsiling ni Jesus nga siya among buhi nga tinapay. Gani sa kada simba naton, kada pagpangalawat naton, aton dapat pagapatihan sing may dako nga pagtuo nga si Jesus yara sa presensya sang tinapay nga pagabatuno naton sa aton pagpangalawat. Ikaduha among letter R, relate to Jesus. Paano kita magpati sa iya naton? Ikaduha among letter R, relate to Jesus. Paano kita magpati sa hindi naton tanto gid kakilala? Gani mga utod, aton man hatagan importansya ang aton relasyon sa Ginoo. Paano? How? Paagi sa pagupod naton sa iya matagadlaw-adlaw naton nga ginaubra. Maski nagatuon ka, nagaubra ka, nagakaon ka, nagahampang ka, nagakatulog ka, nagaparty ka, nagapangasubo ka, iupod si Jesus sa aton kabuhi. Pagi sa sini nga mga buhat, hindi lamang ang aton relasyon kay Jesus nagatubo, kundi sa aton man matarong nga pagpangabuhi sa kalibutan. Ikatlo among letter E, educate. I-educate naton ang aton mga kagulingon nga kita maluwas pagi sa buhi nga tinapay nga amo si Jesus. Pero hindi lang ang kagulingon i-educate naton, kundi pati pagid sa aton mga utod kay Kristo, kay tungod suno sa ginhambal ko kagina, ang tinapay isa ka simbolo sang kaaluwan kag pagpaambitanay. Gani kung ano ang aton na-educate sa aton self, aton man ipaambit sa iban. Tandaan naton that sharing is also a gesture of love. Ikaapat among letter A, apologize. Tanan kita nga mga tao na dagtaan sang sala. Kada isa sa aton may kinaiya nga mga sala. Sunod sa gitulo sang simbahan sa aton, isa ka labing kinahanglanon nga obrahon naton para maangkon naton ang kaluwasan kag kabuhi nga dayon amo ang pagsunod sa sugo sang Dios. Gani matuod nga nagakasala kita sa aton kabuhi. Pero kamusta naman ang aton kangtanan sa Dios? Gani kita mag-apologize. O kung magpangayo sa kapatawaran sang aton kasalanan sa Ginoo, kay tungod paagi sini, mas hiluway ang aton disposisyon nga aton maangkon ang kabuhi nga dayon. Ikalima, among letter D, devote. Ang Ginoo nagapanumdum sa aton nga aton pagatubuon ang aton pagpati nga may dakong pagtuo sa iya nga siya amo ang buhi nga tinapay. Gani aton i-devote ang aton tag sa kakagulingon sa tinapay nga aton nabaton halin sa langit, amo nga si Jesus.
kag aton pagapadayunon sa aton matagadlaw-adlaw nga kabuhi ang pagpangabuhi upod sa iya nga may dako nga pagpati nga mabanhaw ka niya sa katapusan nga adlaw. Gani mga utod, akon gid ginasakdag ang bread sa aton kabuhi. Believe, relate to Jesus, educate, apologize, kag devote. Kay paagi sini aton maangkon ang kabuhi nga wala sing katapusan upod sa Dios Amay sa langit. Kagkabay pa nga hindi lang naton igakabuhi ang bread nga nagaysahanon lang sa Ginoo, kundi ipaambit man naton ang bread sa aton mga utod kay Kristo. Live the bread. Hello mga Catholics! Ato naman karon ginasuguran ang bagko nga programa sa Halo Archdiocese Commission on Catechesis and Catholic Education o CON ACE sa padayon nga pagdala sa inyo sang catechesis at your fingertips. This is simplifying catechesis and making it cat short. Every week, for less than 5 minutes, we will talk a bit of the teachings of the Catholic Church based on the Catechism of the Catholic Church, or CCC. I am your cat teacher, Father R.J. Malmos, joining you in simplifying catechesis at your fingertips. This is Cat Short. Let our weekly lessons be divided into 4 primary topics based according to the 4 main sections of the Catechism of the Catholic Church. Lesson 1, the Profession of Faith. Lesson 2, the Sacraments of Faith. Lesson 3, the Life of Faith. And Lesson 4, the Prayer of the Believer. Apang, suguran naton anay sa pagpamangkot. Ano ang catechesis? When we say catechesis, it seems that the very first thing that enters our mind is our childhood memory being taught in catechism by our catechist. But what is our Catholic faith teaches about catechesis? Catechism of the Catholic Church number 5 says, catechesis is an education in the faith of children, young people, and adults, which includes especially the teaching of Christian doctrine imparted, generally speaking, in an organic and systematic way with a view to initiating the hearers into the fullness of Christian life. Ano? Ang catechesis, isa ka pamaagi sa atong simbahan sa pagtudlo sa aton tanan, kabataan, pamatanon, kag mga hagtong sa mga kapindan sa pagtuluhan sa aton pagkakatoliko sa pamaagi nga mahangpan, may sistema, kag may direksyon. This is the reason why our parishes conduct catechesis in our schools, parish churches, and in various locations. However, pandemic brought us in a new venue, a new setup, but with a strong power to reach a multitude of people. The Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or CBCP, mentions the necessity of catechesis in our life on and off the pandemic situation. It says, here in the Philippines, one vibrant part of everyday life that has been most affected
is our religious practices as Catholics around the country. Yet, despite the closing of our churches and postponements of the conduct of traditional sacraments and rituals, we, the Filipino Catholics, with the openness and creativity of our parish communities and use of information technologies and social media, our expressions and spirituality of Catholicism remain present and strong amidst this pandemic. Gani sang kita naghiwat sa atong catechetical month last year 2020, the focus of the theme is on fruitful catechesis, signifying the fundamental lessons of our Catholic faith, which bear its most precious fruits during the times of crisis. These catechetical fruits bring forth the missionary character of how our Catholic faith is and how this faith shepherds us in becoming witnesses of the new evangelization. God reveals, and without God revealing Himself, we humans cannot know God. Our mere response is what we call faith, or pagtuo, ukol paniniwala. And we are responsible as well to respond to the call of evangelization, that is, to make disciples. Jesus said, "Go and make disciples of all nations, teaching them to observe all that I have commanded you." Matthew chapter 28, verses 19 to 20. CCC number 26 says, "The faith, which is man's response to what God has revealed, must be reactivated among men and women and render it conscious and fruitful by means of virtue instruction through catechesis." Kagikan sa pagsugod sa kasaysayan sa atong simbahan, from the early history of the Church, the name given to the total process of making disciples and imparting the teaching of God's Word has been called, yes, catechesis. CCC numbers 4 to 5. Gani, madalugin nga salamat sa inyong pagsuporta sa pagsugod sining atong programa. Don't forget to have a copy of the Catechism of the Catholic Church and read numbers 1 to 10. And for the conspiration for the week, let us remember the words of Pope Francis. Catechists always pray and think creatively about a catechesis centered on the kerygma, which looks to the future of our communities so that they may be ever more rooted in the gospel communities that are fraternal and inclusive. Mga Catmates, this is Father RJ, and see you again next week as we simplify catechesis and making it cat short. Hello and welcome. Diri sa aton palatuntunan ang oras sang MANUGSAB-OG. Ining inyo utod si Elsa Subong. Malipayon kag mahigugmaon ako nga nagatamyaw sa inyo. We are very much thankful nga nakapanumbalik kita sa Kahanginan. Kag dako gid ang pagpasalamat sang Katesismo sa Kahanginan Apostolate nga gininakop kita ni Father Angelo Colada diri sa Social Communications Commission agud magpadayon kita. May mga jutay lang kita nga mga gina-arrange sa aton nga mga presentations sa aton nga mga productions, and in the days to come magapanumbalik kita sa normal nga flow. Meantime, salamat gid diri kita sa Tansa Parish. Salamat gid nga madamo Father Pau kag sa tanan nga mga members of the Commission on Social Communications nga nagabulig sa aton agud makabalik kita diri. Now, nagapasalamat gid kita nga sa ika-25 nga tuig sang Katesismo sa Kahanginan Apostolate, nagapadayon kita. Kaya nagapasalamat man kita sa padayon nga pagsakdag sa ngaton mga partners, labi na sa ngaton mga volunteers, kag sa ngaton nga mga covenant partners. Sa sini nga edisyon, mga utod, nagakalipay gid ako, and I consider this a very good privilege
and I'm proud to have them with me. Iningaton mga pamatanon because we will be discussing important issues. Sa panumdum siguro naton nga ang mga pandemic nga ini nagaapekto gid lamang sa mga tao, sa mga adults, sa mga vulnerable sectors, sa mga frontliners. But hindi man naton pagkalipatan nga ini tanan nagaapekto man labi na gid sa aton mga pamatanon sa sininga sitwasyon. I think aware man kita nga ang aton mga young people, 18 years old and below, do pareho lang ina nga forever quarantined sila because they have not been leaving their homes, they have not been leaving their families, and I'm sure the pandemic has affected so much of their lives and of their lifestyles. Now with me here in this edition of Buhi nga Pulong diri sa Oras sang Manugsab-Og, I am happy to welcome our two guests from the youth sector diri sa aton sa Tansa Parish. I would like to recognize first, ladies first, si Miss Natalie Josela. Natalie, kumusta ikaw? Maayong adlaw man, ma'am. Ang okay malang ko. Ikaw, Okay ka ma'am. lang. From what school are you? Of course, wala man kita nagkadto sa eskwelahan face-to-face. But are you schooling? Yes, ma'am. Actually, I'm an upcoming college student. I came from Colegio de las Illas de Jesus. Okay, good. Another one, we will be hearing more from Natalie as we move along with our program. And then I would like to recognize also diri kag nagapasalamat man ako sa iyang availability. Wala sang liwan si Jeremiah Jacob. Jeremiah, kumusta ikaw? Mayong adlaw, tita. I'm feeling okay man. Feeling okay. Yeah. That's nice, no? Are you schooling also? Yes, tita. Incoming grade 10 ako sa Grade 10 ka na? Filma University of Iloilo. Okay, so nabatian nato ng aton nga mga kaupo diri, they belong to the youth sector, and I'm sure the pandemic, this COVID-19 pandemic, may dako man nga epekto sa ila. That is what we are going to discover as we go along with our discussion diri sa Buhi nga Pulong. Now maybe I have one general question for both of you, no? Sobra na kita isa ka tuig sa COVID-19. Sa inyo abi nga pananawan, how do you look at this? Anong perspective ninyo in this pandemic that we are in now with all the protocols, with all the guidelines, and with the lifestyles nga daw halos gina-force sa aton agud nga sundon para nga the youth sector especially will not be highly affected. Natalie? Para sa akin, ma'am, some people may see it as a bad side, such as unemployment, hunger, or even death or the loss of lives, especially our loved ones, our families, our relatives, or friends. But this COVID-19 pandemic made me realize that there is also good despite this darkness we are facing right now. We should switch our perspectives and vices to the good side of life, such as this pandemic made me stronger, or our bond between my families are stronger because of quarantine. And I really realized nga may oneness gid sa aton tanan to fight against this deadly disease. Kay as an iha, ma'am, living the charism of Saint Candida Maria de Jesus, na live out ko gid ang teachings si Saint Candida nga may solidarity siya with the poor. And given that, I am part of the youth lector of Immaculate Conception Parish in Tanza, which really opens the oneness and love for our dear, less fortunate brothers and sisters. Sa dira pa lang, nakita ko na nga ang Tansa, may community pantry. And nakabutang gid nga tagline nga maghatag ayon sa ating kakayahan at kumuha lamang ayon sa pangangailangan. So dira pa lang makita ko na nga may oneness gid ta kag despite this pandemic. Okay. In your case, daw kaayo iyang isang perspective mo with the pandemic because maybe you have the spirituality, the religious background, and siguro training man sa inyo nga balay, no? How about
certain perspectives nga nakita mo sa palibot sa imo nga mga kapareho nga pamatanon? Oh, despite, ma'am, the pandemic, as what I can observe, gid, damo nga bata ang hindi pa equipped sa religious life bala, ma'am. And tungod sa pandemic, hindi nakakadto sa simbahan. And, amo na. But, dapat, i-raise tagid ng awareness. And me as a youth, vocalize gid to spread the awareness and advocacies man para mas ma-open man ilang mga mata. Oo, actually, hindi man kita maka face-to-face, so we cannot go and conduct some kind of catechesis or even community gathering. It is something to think about, no, kung paano nga sa inyo nga sector, sa mga pamatanon, makasiling mo blang nga ma-impart, matudlo, ma-share. Yes, Oo. So, before you discuss further, no, sa kay Jeremiah naman, anong pananawan mo sa COVID-19 pandemic? I think, Tita, we can look at this in two ways. First is we can look at this as a setback sa mga plano naton sa kabuhi, or we can also look at this as a long vacation in quarantine. Personally, sa ako niyang view, we can use this pandemic, we can look at this pandemic nga a way nga mag-convert and magbalik sa kay God. This pandemic has proved nga we are made vulnerable by disease. So we have nowhere to go kundi sa aton lang mga panimalay. And sino man ba mga kristoryata sa panimalay kundi aton man lang family and ano. So ang other aton guro nga pwede nga palapitan is si God. So we can look at this pandemic also as a way nga magbalik kita sa Ginoo sa halin sa ka-business ang aton nga mga kabuhi nga wala pa huwayway. Okay, it's been more than a year, no, nga na-experiensyahan natin ini. Naga-online schooling ka mo, by the way? Yes, ma'am. Ikaw, Jeremiah? Ako, Tita, sa akon nga school is modular kami. Modular Bale, ka mo, yes. oo. Okay. So, ang How ano do lang- you cope? No, how do you cope with that kind of system? Actually, it's mabudlay gid ako mag-cope up sa modular since wala kami teacher nga mi naga-discuss amon nga lessons, naga-rely lang kami sa amon nga modules, and even ako nga honor student man ako, I admit grabe gid ako nabudlayan sa modular. I think ang ako lang ang way nga naka-cope up is focusing lang kun at the end kung ano ang reward, focusing on the goal and not on the journey. Completing it? Yeah. Okay. So tapos na ang school year, no? And you'll be entering what? Grade 10 na. 10 na. So, Manug-start na actually akong Tita school in around 2 yeah, weeks the school time. year is starting, no? Sa imo naman na, Ako, Natalie. tita, despite as what Jeremiah said, bisan modular, budlay, online budlay man Budlay man Japon. gihapon. Yeah, kay all day, tutok ka gid yan sa computer, damo sang health risks such as eye strain, back pain, tapos permi ka lang gapong coordination, and etc. bala. Despite ginatudlo man gid siya tuod, but budlay man gid mag-cope, kay budlain gid akong face to face arang pwede mo mamangkot in sige the teacher mo, but like subong nga online lang damo gid ya problema, like ang connectivity, ang iban hindi pa ka data, iban budlay pa mangita wifi, and iban most of the youth of today wala gid ya gadgets to have this kind of education gid ya. So nakita man ninyo ni, naobserbahan ninyo ini sa other na mga pamatanon pareho ninyo, no? Yes, And it feels so bad sa inyo nga nga side nga amusin ni ang sitwasyon. Now, in all these situations and circumstances, nag-abot man sa inyo nga nangin bored, nangin burned out, and nangin depressed. Of course, Tita, naagyan gid naton tanan during this pandemic. It's either we have lost a loved one or nakapoy na kita magpadayon sa studies since very budlay. And I think most of my other fellow youth man nakabatsyag man sang amo na time, amo na gani ginatawag naton nga darkness of this pandemic, because it has been not only a dark time para sa akon kundi para sa aton tanan. Okay. Ikaw 15 years old ka pa lang, no? Yes, Tita. 15 pa lang Hindi ako. ko are you going to tell us na wala ka ginakahalin sa inyo balay because ang edad mo wala gid ginpahanuguti ever since?
I've been out lang kung kung mag-grocery, and of course kung mag-serve sa church since lector man ako sa simbahan, nag-go out man ako para lang gid sa dara kung ano lang gid anay ang essential, wala na na isang lagaw-lagaw. Stay at home lang taanay para sa safety of all. So na-carry mo man ha? Yeah, I can say I've been lucky nga naka-carry Pila on ka ko mo yan. mag-utod sa inyong panimalay? Well, actually, ako na lang diri tita na bilin. I have 2 older half-brothers. Ang isa sa Manila and the isa sa Canada na. So, ako na lang diri na Ikaw bilin na sa gid lang. Iloilo. Isn't that boring or lonely nga isa ka lang? Very lonely, tita. Since ako man lang kaga ang parents ko. Are you communicating well with your parents? You said a while ago, it has given you the chance to bond, to be close with each other? Yeah, tita. Amo lang gid ang amo no bra sa balay. Communicate with my parents and upod-upod kami lantaw and together amo lang gid kami. But at the same time, naga-communicate man kami with since we have the internet na, we communicate with my friends na. Make more friends online, and my classmates man nga ara na sila mabalang ko na nila nga situation biskan layo anay kami. So wala isang feeling of deep depression? Boredom? Deep depression, di man gid siguro Since okay, you have your naka-interact family, man you know how gihapon. to communicate. May mga friends ikaw. Yeah, You and- know of friends nga depressed gid. Yes, Because of tita. the pandemic? I have some siguro. I can't tell lang siguro they're in real situation gid since hindi man wala Hindi man man nila kamo gid makaano, ginapakita. oo. Pero I can really feel nga some of them na kakasubo gid kay hindi nakagwa, hindi nakakilala, do stuck lang gid sa balay, you feel isolated gid sa ilang houses. Sobra pa sa na-quarantine ka kay positive ka, no? Yeah. So, good for you because you can go out, you are a lector, and you have other religious involvements, bisan minimal lang. Pero to those nga wala gid siguro, you can imagine how depressed they are. Yes, very saddening gid kay hindi sila kaya and I hope tani nga in a way they can fix their situation. May God fix their situation para at least after sa pandemic kanid dulungan kita Oo, no? makaahon balik sa And of normal course, you na still do tibuhi. not know until when, di ba? Now, Exactly, ikaw, yeah. Natalie, For me, tita, thankful na lang gid ko ya sa ara sa konsubong. Thankful ko kay amo pa ni mabatyagan ko, may access pa ko sa gadgets. But talking about depression, it is a serious medical condition nga hindi gid ya mapunggan, especially sa youth sa subong. bagay, bisan under normal circumstances gani, damo ang aton pamatanon nga also suffer depression, boredom, how much more in this kind of situation. Could even lead to suicide. Do you know of some people, some friends? I have actually interacted with some and bugat-bugat gid ya, like maastorya lang na sila simo do kabugat gid dalon bisan amo pa lang nabala ang tipo nga wala sila kabalo ano i-feel nila, wala sila pangitaan bulig, and ang ginahambal ko lang gid sila ya salig lang gid sa Ginoo, pangamuyo lang gid, amo lang gid na. I'm sure drastic man ang effect o pag-affect sining pandemic like sa lifestyle nyo nga freely makagwa ka mo sang una, and then you can just meet up with anyone, and then bisan sa family relations gani siguro, and especially sa schooling. So I'm sure na ang issues, even if we can be normal in most of the time, but we still feel that depression. Okay, so bali, what big issues or challenges are you seeing na sa maabot pagid nga mga inadlaw abi should the pandemic continue to bug us? For me, grabe gid kay subong quarantine pa kita nga daan, and may bago nga variant, and dapat gid na likawan kay tamaan gid ka delikado subong. Bisan sin-o lang kaya apektuhon, bisan mabaskog ka man, bata tigulang, kaya ka gid ya maapektuhan sang COVID. So how do you look at it then? Para sa akon, kinanlanta lang gid ya tita mag-teamwork. Kinanlanta nga mag-social distance. Kay hindi man lang na saton ang problema, dapat kita tanan gabuliganay. How about you, Jeremiah? Since dugang sambalin Natalie nga may bago nga variant, and ay base magbalik kita sa mas stricter quarantine. Actually here in Iloilo, very strict na We are ato now na quarantine. into yeah. it, oh.
So ang aton lang guro nga ano dire is try ta mag learn sa aton nga mistakes kung ano na experience naton sang last year and try to live a healthy lifestyle biskan ari ta sa balay like mabugtaw early or sleep kita sang temprano hindi sagid pulaw. Try lang nga mag-live kita sang normal nga pangabuhi lang sa aton nga balay and of course help others man nga suffer the same problems as us kay para dululungan kita nga mag-asenso. Okay. So far, what important adjustments ang nahimo nyo sa kabuhi ninyo? So far, grabe, nasubong ang trend sang biking and workout, tita. Damo-damo ko kilala Are you ga into biking. Hindi pa man gid. Pero to spend our time wisely, amo ginaubra sang mga kabataan subong biking and mag-workout. And amo na ang little adjustments, especially ang mga plano nga na-cancel, balas what Jeremiah said, grabe gid na nga pag-cope up naton. And amo na, kinahanglan tama lang ipaminsaron and not be stuck on depression. Dapat we should think positively and think of ways to get out of it. Now, sa imo particular nga life, no, what are you doing in order now? What changes have you done sa imo nga lifestyle? The changes I've done is mas active na ko subong sa balay kay arang wala ka na obrahon, mas makabulig ka na mayo sa family mo, sa mga sulod balay. So you learn to work, in the house, do more household chores. Yes, tapos May particular maka- hobby ka, Natalia? I actually play the guitar, ta. Okay, so whenever you have the time, you play the guitar. Hindi kaya plantita or what? Or any other involvement? Hindi man. Okay, Jeremiah? Ako lang siguro ang ano, tita, is wala man gid ko isang particular hobby nga ano, pero ang aton lang mo-focusan subong is try ta mag-learn sang something new and try ta mag-cope up sa aton nga studies. Mag-try ta sang set sang schedule sa aton nga kabuhi para hindi lang kita madula sa focus sa aton sa mga plano. So as I've said kagina nga, we try nga magbalik kita sa aton nga normal nga ginaplano before this pandemic para diretso kita din pagkatapos ng quarantine. Yeah, what particular plans ang ginaplano mo nga bag-ohon because of the pandemic? Well, I think siguro tita is ang Anong plano mga kurso, by the way, when you enter college? amo pa na actually Dugay ta pa man, ang you know? ako gina-discuss, ga-discern pa ko kung ano man gid since okay. manog senior high ako, wala pa ko ka decision niya kung anong course ko. Ako sa diin nga school and supposed to be by that time ma-set out mo na. So amo pala na garong akong gano'n is ga-try ga-discern pag-aas pa kay God kung ano man gid ang iya nga plano para sa akon para masunod ko ina. Okay, so bali direction mo at least santo, ano, sa direction sa Ginoo sa imo, and you are praying for that. Yeah. Now sa imo, ano ganing course mo, Natalia? Makuha ko pharmacy, tita. Okay. DS Pharmacy. So, halimbawa, hindi pa kita maka face to face, no? But of Online, course, are sige you hapon. enrolled na? Ang wala pa man. Pero naka-admission na. Ate, maayong mano. At least those are the things you are looking forward to. Now, at this time, granting, ginatawag na nila na nga magapadulong na kita sa new normal nga ginatawag. How do you look at life in that new normal, especially for you and for other young people? How do you plan to cope? Una, how would you envision or look at the situation that will happen in that new normal whenever it comes? Whenever the new normal comes man gid tita, I think siguro of course we will follow the new protocols which face mask siguro and social distancing man gihapon. Pero at least we can meet face to face na. And I think we can try nga magbalik na to go to school and most importantly try na magbalik sa simbahan kay I've noticed others since sa pandemic Yes, of course, online mass na lang. Oo. Hindi, mga kabataan kag mga katigulang hindi na gid kabalik sa Oo, no. church. Doon na dulaan sila bali sang gana. Yes. So I think amo ginang biggest naton ngano, especially year subong year of Missio ad Yes. Gentes. We bring the mission, ang mission nga aton sa others man.
ipalapta pa naton para we can last mo another 500 years pagid of faith. Okay. So isa imo ya pananaw bali nga ang new normal nga na would still require maybe wearing of the mask and all the other health protocols, social distancing, but at least may degree of face-to-face. Yeah, tita, Oo, para and may interaction again, na. we should be enriching and strengthening our spiritual life. Sa imo, Natalia, For me, what tita, will be that new normal? I foresee the future to be same man kay Jeremiah, may proper protocol, safety guidelines, but if fully vaccinated na tanan, G ko sa face-to-face nga, delikado, gidi nga daan. And makita ko ang new normal in the future to be fully online. Dapat i-equip naton self naton to be online kay everything can be accessed online na mo, even our bank accounts, our school can be online. So ma-foresee ko nga puro na technology in the near future. There would be less human interactions, face-to-face. Siguro, but Saan may ara man, agyapon. but then dapat ang technology and online transactions will be more prevalent, no? Than sa ibalik ihatag naton dira ang aton nga mga efforts, mga initiatives along that line. There are even schools nga naga-think nga even if kanay-kanay na ang pandemic, less na ang risks and the dangers, still the schools would opt for blended study, blended strategy, nga meaning to say, i-limit gihapon ang face-to-face interactions. Do you agree with that? Yes, I firmly agree with tita. Kay subong daan, bisan hindi gid ta dapat maging fully safe gid bala bisan may vaccine na pwede gyapon mahawaan may muna gid nga cases daan. So ga-agree gid ko nga dapat gyapon bala ang safety naton. Health is wealth So. Okay. So at least educators learn from you, no? And the school system should also learn from you nga amo na iya ang gusto sa ngaton pamatan-on even if the risks of COVID-19 or any other viruses would be minimal. Sa imo, Jeremiah? I think tita, yes, gagawin man ko sa blended learning kay hindi patakapakot kung ano ang future malay mo kung magbalik liwat ang virus or ano. No one is safe until everyone is safe. So, ang aton lang guro mga point dira is okay lang anay nga mixed pero ang important thing is mamat-amat na tabalik sa face-to-face nga interaction kay mabudlay gidya ang schooling kung wala sang face-to-face interaction kay wala sang teacher nga minaga help sa imo and wala ka man, and most important wala ka man sa mga classmates nga naga support sa imo nga naga friend sa imo. Yeah, and I think better sa inyo nga mo ng edad nyo, but for children nga naga-start pa lang sa pagtuon, la pagani ka experience gid sang full classroom interaction, da mas mabudlay sa ila. So, ana lang gid siguro ang full home study nga mga sistema no sa aton nga mga eskwelahan, especially for growing children. Okay. Now, anong mga panugyan naton abi no sa sini nga sitwasyon pa kahit hindi pa kita kabalo kung saan kita katibawas gid fully, how do we anong ipanugyan ninyo para maka-cope kag hindi lang bala nga mag-cope kundi ang mga pamatan-on naton madala naton sa next higher level sa lang ma-cliche nga na no man-level up ang sitwasyon sa pamatan-on naton, ang ilang mga interactions, ang ilang mga attitudes and disposition in life. For me, first is to be responsible. Second, self-discipline. And third is faith. Para sa akon, discipline, gidya tita, kay sato nag-start mo, change starts within ourselves. Now, would you say that the young people were less disciplined before the pandemic? Before pandemic. Yeah, kay based on my experience, gidya, this pandemic taught me a lot of things. Kay dira na realize ko mas more time to ponder on yourself and more time nga makilala mo and personality development. Second is self-discipline. Kinlanlan naton time management. Despite online, kinlanlan man naton in-limit aton nga use of gadgets. And lastly is faith. Ano brown ta kung walang Ginoo. And kinlanlan ta mag-trust lang gid siya kay gapati gid ko nga God provides. Okay, that's
That's a very good insight, no? Na ikaw, Jeremiah. For me, tita, same man kay Natalie, pero mix a balance of discipline and faith. Discipline kay do kita, as kami sa youth, do nadulaan man kami sang disiplina since ara lang kami sa balay, ara sa mo ng gadget, may internet. So, pulaw-pulaw ka Facebook, ka YouTube, ka Instagram. So, balik siguro discipline, i-limit naton dra nga since it can be too addicting sometimes man. And we can lose focus sa aton nga studies, especially since sa balay kita, homeschool learning, mabudlay mag-focus sa school since may damo nga temptations nga nagaano sa aton. And as well, balance man sang faith, may kay ask man kay God nga we can overcome this and have trust in Him nga madula man gini eventually. And ask kita kay God sang strength for discipline and perseverance para ma-overcome nato ng pandemic kani. Okay, there you are mga utod. Nabatian naton ang aton mga pamatanon, ang ila perspective sa pandemic, kag matahom ang ila mga ginahambal sa aton nga himuon naton. I really hope our young people like them would be able to learn from them. Gusto man yung ginahambal ninyo, no? Nga, mas kinanglan tapagid ang discipline subong. Otherwise, we tend to be idle and we tend to depend so much on the gadget. And in the process, it can also make us depressed. Ginahambal gani nila. One psychologist I talked with, naghambal gani nga ang isa nga bantayan naton nga masunod nga pandemic base ang mental health. So we will pray nga hindi kita maapektuhan masyado. That is why I agree with you that we strengthen our faith, we strengthen our trust in God, and especially that we should not be discouraged. We should not become hopeless. So salamat gid sa kay Natalia Gisela and of course si Jeremiah Jacob for joining me in this edition of Buhi nga Pulong diri sa ORAS sang MANUGSAB-OG. Thank you very much. Thank you gid kay Father Pau, Father Angelo Colada, diri sa Commission on Social Communications for accommodating this edition of ORAS sang MANUGSAB-OG. Ang inyo utod si Elsa Subong. Salamat sa imo, O Diyos nga may nga nagtugas sa amon. Salamat sa imo, O Diyos nga anak nga nagtubos sa amon. Salamat sa imo, O Espiritu Santo, sang imo pag-ubay kag pagpasantos sa amon. Salamat halangdon nga Santissima Trinidad, sang mapuslanon kag mabinungahon nga kabuhi nga imo ginhatag sa amon karon nga adlaw kag sa tanan nga adlaw sang amon nga pagkabuhi. Karon umabot na ang oras sang amon pagpahuway. Sa imo mga kamot halangdon nga Santissima Trinidad, amon ginatugyan ang amon lawas kag kalag. Kung may mga sala kami nga nahimo batok sa imo kabubuton, patawara kami. Ipadala ang imo anghel nga manugbalantay sa pagbantay sa amon mahamuok nga katulugon, tubtob nga magbugtaw kami liwat sa pagdayaw sa imo kag sa pagpangabuhi sino sang imo santos nga kabubuton. Amen.